Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Agosto 1, 2022. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Eden AbosNo. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Pag-edukar sa publiko angot sa monkeypox dapat na nga tutukan suno kay Mayor Benitez. Yunega kag Love Negros, wala pa siyang napiling nga kandidato para sa eleksyon sa League of Municipalities of the Philippines. Sa balita national, anti-dengue program sang DOH luyag nga pag-aimbestigahan sang isa ka kongresista. PBBM nag-appoint sang bago nga mga leader sa AFP, PNP kag NBI. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sang cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ayong gabi sa mga kaksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ. Makitaan kag mabatian man kita via YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod kag syempre sa aton sining website ang www.actionradiobacolod.com.ph. And welcome back kay Aksyon Eden na boss. Di ko alina. Good evening mga kaksyon. Good evening Action Dale. Energy Action Dale. Subong na taliwat ko upod newscast, no? Kada mo bala sa nahidlaw sa aton to Sunday nga. Ano, wala. Tingog kami sang pamatan. Damo na hidlaw, pero wala kami na hidlaw. Okay, yes. I'm so, lucky. Nga nakaupod galiwat si Action Dale. Subong, daw bago lang kami kita ID business station. Nga nakaistoryahan ay kami sa ngamon kabuhi sa sulod lang sang 5 ka minuto. Live update for 5 minutes pero siksik na, no? Yes, siksik na. And Siksik kanami to lang the sa mo na max. Action Dale because we can talk anything under the sun. You're very transparent. Yeah. Very transparent. Sana Yeah. all sa tanan ng mga administrasyon, transparent tayong lahat. Sige, pasok sa mga Facebook Live viewers naton. Please share ang aton sa mga Facebook Live para mo kita ma-inform ng mga tao regarding sa mga local news nga nagakanabo dili sa may Bacolod kag Negros Occidental. Tamin naton ang mga early birds sa aton sa mga Facebook Live. Yes. Kay Madam Homa Lumena nga naka-tune in tonight sa aton sa mga pagpangalagad. Madam gid nga salamat. Miss Eden. Wow, Miss. Sana all, Miss. Dason Mrs. na. Mga after pila ka years, ay enjoy ko na Action Dale. Kabalo ka may nahimo ko na balita kagina. Nga may ginaduso nga hagna or bill nga may perks ang pagiging single. Uy, tema duwa ta maka-benefit. No? Ti padayon to na lang ni. Kay Joe Art Mandagit Tones. Wow, in love siya guro kay limagid ka hearts. Ang iya sininga ginsend. Abido barahaba. Perfect. In love gid da pa kung heart in love dayon. Sana all. Move on na sa mga in love. Yes. Alright. Dahil may kapakaya sa picture ta. Okay. Wow. Si Edna Linas, good evening Action Eden, kag Action Dale, madamo gid nga salamat. Kasi mo to gansa. Hindi langan sa iya ko isen, ano ka man yaman. Sige. Kay Angie Lecanel. Yes. Declare pa man ako sa nga pananawan. Good evening.
Nakatune in siya subong kag syempre si Christopher. Oo, kay Mr. Lisay, kamusta ka mo ni Mrs. Lisay? Kabay pa nga. Nagapangape sila ko no. Wow, timing kay alas ano na, Bulubugnaw. alas 6, pangapi pa. Muna ba sa bugnaw? Gaprepara. Amo na lang na, sa ato na iya ma-apply action deal. Dugay-dugay mapainit na sila. Ay, sila. Ano? Mapainit. Ininit bala. okay, Siyempre kung okay, magkape okay. ka, dapat ininit. Sorry. Budlay kung labaab eh. Sorry. Okay, pwede naman hug yourself. OMG, dumapart kita ng action deal sa ano. Or rub your 2 hands. And tapos then, iyan mo na, iyan mo siya. Or kung mag-ininta naman ka mo da, kag sa mga single, wala kisa may post, wala action deal, nga natugnawan sila kung pahag naman dyan. Abi, ka palapit ko, planchahon ta ka mo. Bita, hindi kaya bitter, hindi kami bitter ni Action Dale. And we are also live sa Aksyon official Facebook page, ang Aksyon Dale Salazar, kay Aksyon Eden Yes, Aboso. correct. Please comment down ang inyong sining mga greetings mga ka-Aksyon. Kung may mga birthday dira, anniversaries, breaksaries, gina-welcome na namon ang inyong sining mga mensahe mga ka-Aksyon. Yes. Ipadala nyo lang kay basaw na muna na Action Dale. Kag of course, sa 14,000 nga nagalantaw, subong please i-share nyo kay may ara tabala subong promo Action Dale kung sino ang madakpan nga nagatanaw sang Facebook Live sa Action Radio Bacolod matagaan sang coupon. Ang coupon Action Dale pwede na sila nga tagaan na sila sa coupon kung madakpan sila nga tanaw. Tapos sa mag-start ng August 15 magabot-gabot kita. Ang magabutan mahimo makadawag sang 1,000 pesos, sang bugas, appliances, cellphone, kag ang grand prize nga pwede nyo mapuli, si Action Day! Oy! Daw-damo, ganyan na mag-intra. Ipuli niya si Action Day na. Tapos, pwede to siya mag-serve sa inyo sa isa ka adlaw. Wow. Pati joke lang na. Pero basi gusto niyo lang i-take si Action Deal sa Pakimay. Ano? Ba joke lang. Good evening, Ano? Ano nang liwat-liwat? Bako Pakimain. Pakimain. Pakimain, iPhone Ipahin 6 niya si Plus. Action Dale, Pwede na siya single, ready to mingle, 26, may balay. May balay. May motor, may salakyan. Ano ba ginapakita nyo? Please comment mine, Dale below. Okay, mine. Amo na. Mine, Action Dale. Amo na siya. Mine, Action Day lang da. Kung sino lang da. Ang interesado. Ang interesado. Duwala na yan, be. Duwala na yan. Basta way pa. Sige. Kay Mary Joy Vectorino Flores, Willie Green ni Action Eden Action Day, Patamyo Sakon Family, sa ilan ni Mama Mary and Papa Robert Flores, sa may barangay Carolaan, sa din siyang Banwar, syudad. Kapamatigid sila permis sa may Aksyon na Radio Bacolod. Sige. Yes. Thank you so much. Hambal ni Christopher, gakadakpan ko di wala sa kuno yung tagaan ni Ann Cupon. Si Ana na nabahala, si Imo. Ay bawal kung paryente or himata Action Eden. Like mga bawal diri sa aton. First, second, and third degree of consanguinity. Tsaka Yes, correct. Spell be? Basta mo na. Mga relative na lang. Si Imo ya Chris, si ano na lang. Si Imo ya ninyo ya, si Ana lang na Ang yung mapremyo bahala. si Imo. Pag may premyo Every day naman may kamusta? premyo. Ano na nga premyo? Premyo, syempre. Damo, si Dale Damo. Sige lang, Dam, sugtila siya da. Please understand. Sige. Keep safe dala kay Mr. and Mrs. Lisay, especially kay Baby Lisay. Yes. OMG. Baby sa Action Subo. 2.0. Number 2. Yes. Si Atia Kimariman, good evening Action Day and Action ni Cutie Eden. Ating, good morning, Ating. Good morning. Anad ko pero may good morning. Good evening kay Ating. Kaya sa Ating yang gipangalanan na siya nga Ating. Okay, sige. Gipangalanan again hayo na siya nga Ating, no? Good evening man sa tanan nga nagapamati, of course, kay Maninoy ko the Major Wilfredo Benuman. Nagapamati man. Pamati ka mo da tanan ha. Si Ma'am Van, wala ko siya din sa last time. Saan siya nagabot din? Kita ko lang yung story. Asang Thursday, to bala mo. Pero may gathering ang EFC Action Deal sa August 8 ba si Free ikaw? So makakadto ka. What day? August 8. Monday. It's Monday. Yes. Try natin August 8. August 6 gali. It's Saturday. Hindi ko pwede. Sige lang. Pangitaan ta paagi. Ma-adjust kami sa inyo. Ay, nakalain mo mag-video ki aga, no? Ay, aga kayo. Sige lang. Ang imong kanta ko na lang makanta. Okay. Okay? Sige, standby para sa mga balita lokal.
Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga dapat pag-aumpisa ng pag-edukar sa publiko kung paano maproteksyonan ang kaugalingon na batok sa monkeypox. Sa ambush interview kinasang aga, ginpahayag ni Benitez nga wala pa sini matalakay ang monkeypox nga issue sa Bacolod CDRRMO kag COVID Action Team. Una nga ginreport sang DOH ang una kaso sa monkeypox sa Pilipinas ngisa ka 31 anyos nga lalaki nga gikan sa abroad kag nag-abot sa pungsod sang Hulyo 19. Ginpahayag sang alkalde nga iya man gintuginan ang natungdan nga i-monitor ang pagsulod sa mga bisita sa syudad. Ginpahayag pa ni Benitez nga may gina-organize karon ang Bacolod CDRRMO kag Provincial DRRMO para magparehas ang operasyon kaangay sang sini nga mga issue. We should start educating ang aton nga public on how to protect themselves, and at the same time we will start also damo niya ako nga ambalon sila nga to monitor ang mga entries ang mga visitors naton di sa syudad sa Bacolod. Nabatian na si Bacolod Mayor Albi Benitez. Wala pa sang desisyon ang United Negros Alliance kay Love Negros kung sino mangin kandidato sa eleksyon sa League of Municipalities of the Philippines Negros Occidental Chapter. Sino kay Vice Governor Jeffrey Ferrer bukas man ang ila partido sa tanan nga gusto magpapili apang kinahanglan pa nila nga ini nga maistoryahan. Ginklaro ni Ferrer nga hindi sa gileon madesisyonan ang amo nga bagay bangon hindi pareho sa Association of Chief Executives nga local initiatives lamang ang mga opisyal nga ang pagtukod sini. Ang LMP ang isa sa mga member leagues ng Union of Local Authorities of the Philippines nga umbrella organizations ng tanan nga mga leagues ng local government units kag locally elected government officials. Sa karon nagaserbe bilang presidente sang LMP Negros Occidental si Valladolid Mayor Enrique Miravalles nga kalyado sang LN. Nagligan nga adlaw ang desisyonan sa UNEGA kag LN nga sila Carlotta City Mayor Julius Martin Asistio among coalition candidate sa pagka-presidente sang Philippine Councilors League. Si Asistio nga miyembro sa UNEGA samtang si sila City Councilor Ryan Gamboa amo subong ang incumbent PCL president kag LN member. Pati gayon na eleksyon sa maabot nga Agosto 22. Buhay pa ko ka sa and then those who wants to run open man siguro kag I think istoryahan na lang ako. I'm not very particular with LSP. So Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa iban nga balita lokal, pilason ng isa kalalaki matapos gentiro sang kaugalingon sining nga pakaisa sa may Hacienda Luisa Barangay 3 sa siyudad sang Victorias pasado alas 8 kagabi Hulyo 31. Ang biktima ang giklala kay Ruben Basa, 41 anyos, kag residente sang Jaime Reyes Street, Barangay 1, Poblacion, Banwa sang Ibi, Magalona. Samtang suspect naman naging kilala kay Roland Mirambel, 41, kag residente naman sang Barangay 3 sa siyudad sang Victorias. Sunod kay Police Major Joy Eliagan, Deputy Chief of Police ng Victoria City PNP, nagamaneho sa motorsiklo si Basa sang gintiro ni Mirambel. Nakaangkon sang pilas sa tuhod o kontuong baga si Basa. Ginkuha naman ni Mirambel ang motorsiklo ni Basa kag gingamit sa pagpalabgyo samtang nakatigayon naman nga makapangayo sang bulig ang biktima kag karon ginabulong sa hospital. Ginpahayag ni Eliaga nga pagpangimon ang nagapanguna nga anggulo nga ginatutukan sang kapulisan sa mga kaso. Sa katapusan nga balita lokal, isa ka negosyante ang ginaligar ginkidnap sang liwa ka wala pa makilala nga mga persona sa Dalan Galo, Barangay 1B, Banwa sang Manapla, pasado las 6:30 sang gabi Hulyo 31. Ang biktima ang ginkilala kay William Chua Jr., 33 anyos, residente sa siyudad sa Bacolod, apang karon nagapuyo na sa Banwa sang Manapla. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez, hepe sang Manapla PNP, personal nga nagpadagat sa reklamo sa kapulisan si Chua kinaligar nga gintuyo siya nga ikidnap sang 5 ka mga lalaki nga nagasuksok sang bonnet. Pagsaysay pa sang tagreklamo, halin siya sa basketball game kag papauli na kuntani isang ginbalabagan sa mga sospetsado. Dugang pa gintingwaan nga pusasan sa isa sa mga sospetsado si Chua kag ginpasulod sa salakyan apang nakatigayon ini nga magkapalagyo. Pagpatag naman ni Bermudez, padayon pa investigasyon sang kapulisan sa amo nga insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:29. Detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Balita Espesyal! Balita Action
boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Gorgeous! And we are back online mga ka-action na madaming salamat sa padayon nga nag-monitor sa atong sa Facebook Live, 11,000 viewers. Good evening lang kay Doy Arthur. Oy Doy, kamusta ikaw? Good evening Action Dale. Good evening Doy. Action Eden, God bless you. God bless you too Doy. Yes, good evening Doy. Thank you so much sa pagpamati sa 12,000 naton nga mga viewers. Sino sa kadamo sa 12,000 ay awan ka pa nakup mo? No, di ba Action Deal? Sir Diding. Sir Diding, do ba man yung ano? Ang profile picture? Oh, ang iyas ning anniversary follower, nag-inang iyas ning badge, anniversary follower. Good evening Action Sir Dale and Ma'am Eden, Abos. So in love man siya, may duwa ka heart. Wow, thank you so much sa mga nag-send stars. Nag-send sang heart. Ginabato naman ni Action Dale kikinanlan. Yes. Charot lang, hindi naman kinanlan because we are loved by the people around us. Yeah. No, DJ lang. Kasabad. Sige. Padayon lang sa pag-comment mga ka-action na pwede pa kahingagaw last trip. Roland Lopez, good evening. Salamat gid. Anniversary follower man si Roland Lopez. Uy, kung may mga free stars ka mo dira, pwede ka makasend sa Action Radio Bacolod or pwede man sa Action Dale Salazar nga Facebook page. Wow, daligo na lagi. Ay, hindi pa kung may magaling mga mga extra send ka mo, stars. kung may mga extra ka mo dira, kung may mga free stars ka mo, gina-welcome, gina-natin, gina-abi-abi. Ikaw yung stars Action Day. Ako kung may mga free cash ka mo dira. Wow, Isa sa akong Gcash. Yeah. 0918, i-PM ko na lang ang next. No? Kung Nice. interested ka mo, please PM me. Send stars, Yes. send cash. Send cash or send anything you can send. Ba't ginanaman Action Day? Yeah, kung may mga products ka mo dira. Kung may mga products mo gusto mo Kapal. ipa-upload, Pa-endorse? ipa-endorse, pwede gid kami, no? Kay amo na ko na Action Day lang Manila to reject an offer is an insult. One message away mga ka-action na. And syempre kung may managbukas ka mo dira nga mga restaurant, mga night out zone diri sa Bacolod City or Negros Occidental, basta libre lang ang transportation. Hindi magkakay puro may mga salakyan, wala man problema sa transport. Yes. May i-greet, sige, on air ko na lang sila karon i-greet Action Dale ha. I-remind mo ka may i-greet ko on air. Sige. Mag-end kita dire. Ma'am Jean Haselgon, dire sa Beb's Mango Stand sa Valladolid. Hindi subong season sang paho ko Action Dale. Pero wala naguntat sila sa pagbaligas ng paho na hidlaw ko magkaon sa ilang nga paho. Basi lang makapadala ka mo. Charot lang. Di pa ngayon, diretso. Oy, nag-increase kita sa 15,000 live viewers. Madamo gid nga salamat. Yes. Hingagaw na last week mga ka-action para sa inyo sining mga greetings para ato nini ma-recognize kag malawag sa kahanginan online. Yes, of course, Ma'am Vanessa Mayo. Gina-greet yaman si Doc Matt Mayo nga nabilin tiya sa Minnesota. Kaya hindi mabayaan ko niya mga pasyente. Action Day. So meaning until August 6 ari pa di si Madam Van. Yes, kay August 8 ang iyang flight. Oy, sige. Yes. Siya nag-organize. Hindi, si Action Torrel. Kag ang president, si Dennis Richard de Borroma, kay 1 year na Action Day ang EFC. Dasig lang. Dasig lang, no? Kag salamat sa mga members ng EFC nga nagstay, nga nangin loyal gid sa ato, no? Sana all nag-stay. Sana all loyal. Sige, Sir Eddie Laos, good evening Action Day kag Inday Eden. Ari lang kami din nani sa Bergamo diri sa may Victoria City. Kundi ka magsala diri sa may area sang Cane Town. Uy. Sa may Victoria City. Good evening dira sa inyo. Salamat gid sa pagmamati. Ka-appreciate ko na Action Day nga ang mga listeners kag viewers wala halin sa agas, sa gabi, hasta na absent si Madam Ana Senoro. Wala ko siya nakitaan. Absent man si Sir Alex Montez. Super lawag nga absent. So basi may sako-sako sila. Basi Ma'am Jinky Dilagdon dira sa may Phoenix, Arizona. Good evening man. Sige, sa mga Facebook Live viewers natin, basta wala pa mo naka-follow sa among silitag sa mga Facebook pages, please do search us after sa aton sa Facebook Live. Action Eden, Aboso, Action Dale Salazar. Kaya nag-share kami sang part of sa among siling mga daily activities bilang reporter or personal life namon mga ka-action. Perfect. So, sana all 5,000 followers. 5,000 followers. You More can to come, interact. Action You can interact with us sa pag-comment, sa pag-share. Kag syempre, kasi may mga giveaway kami, no? Kami mga sponsors nga nag-provide. Pwede ka mo maka-join. Uy, perfect. Cirilo Posadas. Pwede ka pa kayo ticket para magdaog man ko pamati lang din tropa sa lechonan. Uy, padahil lang ka mong pamati tanaw man sa Facebook Live kay kung makadtuan ka mo sa amon patrol, sa amon researcher, kag madakpan ka mo nga nagatanaw sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Mahimo ikaw mo tagaan sang coupon
para maka-intra ka mo sa raffle. Lechon, nandun sa may Gaisano City. Sa Dragoro, sa Gaisano. Oy, sa may The Knolls Lechon. Yes! Oy, doon ka namin ka ang lechon, ha? Gani, OMG. garago mo, kung kihadon sang kutsilyo. Uy, hala, doon ka na. Chat ko rin sa Aksyon Z, si Aksyon Nixon ay, basi makabakal to sila sa Knolls Lechon. Salamat gid sa tanan nga nagapamati ka nagapadala sa ila sini nga greetings Action Deal. Exciting ni ang August nga bulan sa aton kay 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. Kabay pa damo makigbahin sa bloodletting activity sa Action Deal. May ara kita bloodletting activity, may medical mission sa kung sino dira may may announce lang kita sa dugang nga mga mechanics para ka-join sila sa atong bloodletting activity. Abi mo, Action Deal, nami na. Kaya aside from matagaan sila card para sa blood bank, abi palayo lang. It's not for their family man or para sa ila. Pero at least kung may emergency, may friends ka, pwede man. O, kag ikaw mismo, ma-replenish ang imudugo. No, tinluan bala kay maka-donate. Kumbaga, easy access Action Eden kung need mo sang dugo, no, kamera ka sang card, meaning priority ka once nga mag-visit ka sa blood bank ka. Correct. Dili sa Bacolod or Iaka province, no? Oo. Last time ko lang nabalanga kung bago ka tato, dumiyara time period nga hindi ka pwede okay. kuhaan. Ay, abi ko yung Action Deal totally hindi ginaya. So, may ara time period yung pwede. May duration lang. Okay. Abi ko hindi gina pwede totally. So, for more information sa mga medical mission, kag bloodletting activity, kag iban pang activities related sa ARB anniversary, ma-post lang kami sa ARB nga Facebook page kag sa ARB community mga ka-aksyon. Yes. Good evening man, Action Dale. Nagatanaw si Sir Brett from Pidea. Thank you so much. Emily Morden, good evening Action Dale kag Eden. Kilala mo? Hindi. Sige. Tungkol Emily, kilala ko. Kay Morden. Mo na. Basi relative ni Sir Brian. Okay. Sino po hindi? Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:37. Kagkaroon sa detalinasang mga balita nasyonal. Nagapanawagan sa investigasyon ng isa ka kongresista angot sa National Anti-Dengue Program bangod sa makalarmang pagsaka sang kaso sang mosquito-borne disease. Suno kay Kabataan Party List or Kabayan Party List Representative Ron Salo, makaalarma na ang kaso sang dengue bangod halos nagalambot na sa masobra 90% ang pagsaka sang kaso sang dengue. Kag wala na nagabulig ang aktibidad kag sa tihiya nga ginapatuman sang DOH. Bangod mas ginatutukan ang away kontra COVID-19 sa House Resolution 79 ginaduso ni Salo nga i-review sang Committee on Health ang programa sang DOH agud matap na ng pagsaka sang dengue cases. Nasaad man sa resolusyon ang pagbutang sang dengue zara. Nagligad nga bulan ng probinsya sang Antique ang ginpaidalam sa state of calamity bangod sa dengue. Sa karon mayara na sang malapit 74,000 ka dengue cases sa bugos nga Pilipinas. Base man sa record nga ginpagawas sang DOH kag 299 diri ang nagakalamatay. Nag-appoint naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang bagong mga leader sang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police kag National Bureau of Investigation. Sa impormasyon gikan kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ginassign bilang AFP Chief of Staff si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, Police Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. bilang PNP Chief, kag Medardo de Lemos bilang NBI Director. Natalada ang Chief of Command sang AFP sa Agosto 9, agod matagan si Bacaro sang oras para tapuson ang mga kinahanglan tapuson, kag matagan siya sang formal nga transition sa iya bagong nga posisyon sa Camp Aguinaldo. Si Bacaro ang pinakauna nga AFP chief nga matagan sang fixed 3-year term base sa bagong nga layi. Base sa Republic Act 11709, naging permahan ni Ana Presidente Rodrigo Duterte ang mga AFP Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Major Service Commanders, Unified Command Commanders, kag Inspector General ang magaservice ang 3-year tour of duty. Samtang si Azurin ang naggraduar sa PMA Makatao Class of 1989 nga nagaserbe karon nga chief sang Northern Luzon Police. Si De Lemos naman ang nagserbe sa NBI sa masobra 30 ka tuig kag ang pinaka senior officers sa nasambit nga ahensya.
Sa dugang pang balita national gen transfer sa Quezon City Police District on QCPD si Tiao Yumol ang suspect sa pagpangluthang sa Ateneo de Manila University sa may Bureau of Jail Management and Penology on BJMP sa Payatas. Ginpahig ni QCPD Director Police Brigadier General Remus Medina, ginsaylo si Yumol sa BJMP matapos ang commitment order nga ginpagawa sa Hulyo 29. Base sa police report, ang miyembro sa QCPD SWAT team kay Criminal Investigation and Detection Unit ang nag-escort kay Yumol sa iyang medical examination antes ng gindala sa BJMP. Ang QCPD ay nagpasaka sa kaso ng murder kag frustrated murder batok kay Yumol. Sa katapusan nga balita national, duha to tatlo ka bagyo mahimo magsulod sa Philippine Area of Responsibility sini nga bulana. Base sa average track sang pag-asa sa mga bagyo sini nga Agosto, ang bagyo ang posible maglandfall sa Northern Luzon o kon magalabay sa extreme Northern Luzon. Apa ang bilong nga Luzon kag pila ka bahin sang Visayas ang mga inapektado sang bagyo nga among magapabaskog sa southwest monsoon o kon habagat. Ang monsoon ang ginapaabot magahuyang masunod nga mga inadlaw pangod wala sa nakitaan nga weather disturbance. Apa ang low pressure area ang posible magluntad kag muman ang mangin rason nga magbaskog ang habagat. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Action Radio Philippines Standard Time. Hinyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 1, 2022, sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon Eden AbosNo. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Action Radio. Aksyon Radio.